Kag sa number 1, Bangkay sang alumna sang UP-Cebu nga napatay sa encounter sa Kabankalan, nadala na sa Cebu. Isa na lang sa 7 ka napatay sa karon wala pa makuha sang pamilya. Nagabot na kainis ang aga sa ilang nga balay sa barangay Buanoy, Balamban, Cebu ang bangkay sang isa sa mga ginaalagar katapos ang New People's Army nga napatay sa encounter sa Kabankalan City sang Domingo nga si John D. Supelanas alias Dalia. Si alias Dalia ginasiling sang Philippine Army nga political instructor sang nabilin nga puwersa sang Southwest Front sang NPA. Alumna siya sang University of the Philippines, Cebu. Base sa impormasyon, gikan sa tungani ang official student publications ng UP-Cebu, si Supelanas ang nagkuha sang kurso nga Bachelor of Arts in Communication. Isa siya ka trans woman activist, student leader nga nagapakigbato sang libre nga edukasyon, basic social services, good governance kag democratic rights. Nangin kabahin man siya sang fact-finding mission investigating team angot sa Oplan Sauron Massacre nga ginakamatay sang 14 ka mga mangunguma gikan sa Negros sang March 30, 2019. Una na nga nakilala ang 4 pa ka mga napatay sa encounter nga nagalakip sa kay Reniel Celion o kun alias Ka Kumpol, ang anay commander sang grupo sang NPA sa Southern Negros. Ang bangkay ni alias sa 7 na lang karon ang nagapabilin nga wala makuha sang pamilya as of press time. Domingo sang kaagahon sa natabong encounter sa barangay Tapi sa Kabankalan matapos nga may nanugid sa army nga may presensya ang armado sa lugar. Kahapon sa pagtililipon sang Army, PNP kag COMELEC sa Regional Joint Security Control Center meeting, ilagin siling nga wala sang epekto ang mga encounter sa sitwasyon sa piniliay sa mga lugar. Nagapabili ng Kabankalan City nga green o kung wala malakip sa areas of concern apesar sa natabo nga enkwentro.